sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga sa mga kaaksyonta nga nag-preparar na kagang iban sini nakachibog na sa sining udto sang ilang palanyagahon. Liwat kitang magainop danaya. Tubtob kita sa tagnalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga ato sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan kalakip man sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side sa mga banwa kag syudada. Kamusta? Do pertino? Do golpeada lang. Ayo, sige paghalong gid sa COVID-19 kay di tagid mapakta ng sitwasyon, no? Paghalong lang mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang aton sining counterpart dito sa Iloilo City ho. Iloilo City lang ara sa alert level 3 mga kaaksyon, no? Ginpapanao gining mando sang National IETF kagabi mga kaaksyon nga Iloilo City. Iloilo City lang ang province way malakip diri nga yara sa alert level 3 mga kaaksyon in terms of COVID-19. Ang paghahambalan ay pwede, grabe. Pero still sa gyapon diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod ara kita sa alert level 2 mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta pag ro aligmat lang kag tikun way dapat sang kaladtuan mas mayo nga magapabilin sa inyo sining puloy-an. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga ito sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklanin, Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining
palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sa Aksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa balita sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon Ida Naboso. Ini may kang tanan sa palayag ni Mayor Nicolas Yulo sang syudad sang Bago nga nakabato nini sang sulat gikan sa empleyado nga naga-question sang implementasyon sang executive order nga ginpatuman para sa mga wala nagpabakuna. I think ang Bago subong daw mong pinaka-highest nga record man. Pwerte man kadamo man no. Sige samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Art Hopon. Hindi may kang tanan sa operasyon sang extraction team nga nagapabilin nga zero backlog suno kay Executive Assistant ni Pinida. Kagang hinakutay sang basura do nagsugod naman sila sang tikol-tikol ho. Ambot kung sano gid nila pang sudlo na mga lugar nga wala pa mahakot ang basura. Do nagbalik naman sila subong. Guro na bayrana, na tigayo na nga ma-check ang obligasyon nila. Kaya nagkaladula ng driver nila kag mga pahinante sang IPM CDC. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa BCPO Mobile Force Company. Wala pa sang mando nga sa strikto nga pagpatuman sang health protocol sa mga border control ilabi na sa vaccination card. Samtang sa Nukpo naman mga kaaksyon no, sa Banwa sang Hinubaan anay kagawad sang barangay ginlutang patay. Kag sa Kabangkalan latest dito iloy kagutod sang suspect nga nagpatay bla sa iya sining nga amay posibleng nga madalasa sa kaso. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Ida Naboso, ini may kang tanan sa transport group nagaparawagan sa mga opisyal sang gobyerno nga magpamtang sang mga manog saway sa dalan agud nga magpabilin ng social distancing sa mga dipaserong salakyan. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, ini may kang tanan sa bangod sa hugot balang pagkampanya sang kapulisan kontra illegal nga sugal, 3 ka mga kababayanan arestado. Samtang sa balita naman sa unang distrito sang probinsya sang Negros Occidental upod kay Aksyon Nelson Patinio, kapulisan mag-sustained sang ila kampanya batok sa kriminalidad sa piyak sang pagsaka sang kaso sang pagpatay sa Banwa sang Calatrava. Kagiban pa nga mga lugar na sa unang distrito sang probinsya. Mga kaaksyon. No? Sa ika-3 distrito naman mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, ini may kang tanan sa Banwa sang Ibi Magalona, magapatigayon do kahapon pa maning by competition. Amo ni gyapon ang headlines ni Arlo. Ito hindi man ni Amuni. Aksyon do reli og tanibing balita sa Ibi Magalona. Ito kahapon pa ning headlines ni nadala ni Guro sang COVID-19 ay
Dalig ilang mga kaaksyon sa balita nasyonal na halitan nga ginbilin sang Bagyo Odette sa agrikultura sang Pilipinas nagdangat na sa 11.1 bilyones pesos. Mga naggalaptang impormasyon nga magadeklarar sang martial law wala sang kamotoran kuno siling sang Defense Secretary pinagi kay Defense Chief Lorenzana mga kaaksyon. Kag Presidente Duterte ginmandoan ang mga barangay kapitan nga hindi pagwaon sa mga puluyan ang hindi bakonado. Kag Senator Lacson Cagatsaliano nagpositibo man sa COVID-19 kag iban pang mga opisyal sa pungsod mga kaaksyon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining programa. Kay tirahon ta na dugay-dugaya ang inyo sining mga mensahe. No? I-like lang kag i-share ang aton sining program by Aksyon Radio Facebook page, Aksyon BBB mga kaaksyon. Ayos, sige, kagipadala lang mga mensahe ninyo kay tirahon tanan karon dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari na ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Biyernes, January 7, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 28, liwat 17 and 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon tama ilang pagpamati kay Crescent Minies Villalobos, Richard Tibor Roma, Ana Sinoro, John Resicio, may lang pagpamati kay Jonel Camilo, no? Mary Manga Iscano Jocariza, Imbong Jocampo, Cady Laurelia, sa kay Aiza Diasis Baloes, then si Dondi Incabo, Donel Timtim Escudero, sa kay Giovanni Mahipos, Georgia Gargasiran, Vincent Philip Hilado, and Fernie Espanyola, kay Dos Kidos, Madam Virginia San Antonio Penda, and Roslyn Mongkada Yasay. No? Salamat gid. And sa kay Jocelyn Libon Dispoho, Stephen Capitolo, no? Stephen Capitolo. May lang pagpamati Likewise sa din pa ni kay Roslyn Mongkada Yasay. May lang pagpamati Richard Pabuaya, salamat gid. Imbong Jocampo, Bitok Mukoyko from Dumaguete, salamat gid. Aisa Diasis Balues, salamat no si ko rin na kamo sa proper agisan ga kay o kuryente. O sige. Aisa Diasis mga kaaksyon, no? Florencia Villacampa, listening from La Union. May lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda from Celine Homes. Patamyaw lang kay Mercy Lambert sa may Buena Park. Gapamati gid subunga. Mercy Lambert sa may Buena Park. No? Salamat gid. Madam Georgia Gargaseran, ara naman Thank you gid. Richard Pabuaya, dira sa Barangay Tangob, may lang pagpamati. No? Sige, ayos. Karon naman ang iba na. Mahina ang kalaban. Sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Aksyon Radio. Aksyon
Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay inanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na aton oras, mga kaaksyon. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon sa balita ni Aksyon Eden Naboso sa patrol. Karon dugay-dugay, mangin kaupod ta, dere upod ang DZRH sa kay Senator Alan Peter Cayetano, former Senator Alan Peter Cayetano. No? Karon dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sining pangalagad diri sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon ta, life extension coffee mix Nagkuhan na yung balita ni Aksyon Eden Naboso sa Patrol Transport Group. Nagapanawagan sa mga opisyal sang gobyerno nga magpamtang sang mga manugsaway bala sa dalanon. Agod nga mapabilin ang social distancing sa mga di pasero nga salakyan. No? Ambot kung may basihan ini nga palayag, pero depende man na sa ila mga miyembro kung mapasakay sila gagkon puno na, ati galarga mangyapon mo. Ayo, kita mo lang ng mga dipasero sa lakyan sa dalom nga daway na social distancing. Depende man na sa driver actually mo, sang mga miyembro nila. O, hindi ba na pwedeng basta kung may 1 meter nga distansya sa mga pasahero dira, distansya gid kita. Pero galing kay ang mga drivers may insindihan taman nga paninguha man. Ang ila sila nga grupo, sila nga magdisiplina. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Naboso sa Patrol. Aksyon Eden. Aksyon Rex, ginapanawagan sa transport group sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno sa syudad kag probinsya sa Negros Occidental nga kung mahimo tani magpahamtang kung sa mga manugsaway gid wala Aksyon Rex sa dalanon agod na implementar ang 70% nga seating capacity ilabi na sa mga depasahero nga salakyan. Sino kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, hindi malikawan nga magsobra sa seating capacity nga allowed sa IATF ang sakay karon sa mga salakyan. Bangod nga ila, una ko na Aksyon Rex, ila ginalikawan nga temprano pa ko no, may mga kontra na sila nga pasayro. Ang ikaduha, kay may ara kuno sang mandate man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi sila ya dapat makapamalibad sa pasahero. Kaghambal niya,
ang ina nga mando ang wala gin paiway sang LTFRB bisan pandemya rason nga nagpangabay man si Malakad nga magpatawag sang pagsinapol ang mga opisyal sang gobyerno upod man ang mga concerned agencies ako ang makadihon man sang isa ka solusyon. Pero ang pamangkot na dire kulang blang transportation sa Bacolod wala iya problema. O, teka, walang problema. Mo managyapon aksyon din. Depende na sa driver nila. Hindi kay yatag pa nila sa syudad. Ang mga driver mismo, sa organization ngayon among mambal sa mga tao nga, lima-lima lang kamuda ha. Magsobrada, panaog lang. Tiyan mo na kung kaisa nga dapat istriktuho naton. Kaya kung pabayaan naton, yung tao malarga man na masakay man lang na aksyon din. Amo na ganing nga balko action rest kay Sir Malakad. Hamba ko sir kamo yang driver. Hindi pa nila sa syudad na nung klase ka amo lang ng patakaran tay tugyan pa sa syudad. Ang balko hindi kasaway ang drivers. Ti hambal niya may ara sila sang mandate kuno sa LTFRB nga hindi sila dapat kapangindi sa pasero. Ti hambal ko kabalo naman ang pasero. Ay nanong sitwasyon nila kapangindi sadto pang wala sang pandemya, pwede sila kay hindi kapangindi sa pasero pero may pandemya gikasugtan na. Amo na gani action direct sa nga hambal ko kay na kay Sir Diego gali kay ti hambal nila. Masabi ko no inaway ko no pero may ang driver mga pasahero. Tuhod nga hindi na magpasaka. Kaya balko kabalo man ang pasero subong na may pandemya. Kaya bako hindi man guro tanan yung mga drivers. Amo na kag depende gid gyapon sa driver action rest. Kag kabalo naman sa gyapon ng pasero nga may pandemic. Gani kabalong pasero nga may pandemya kung lima lang nang sa sa likod sang driver nang makasakay na. Masugod pa gyapon ang mga kwanda sigano nga hindi maglargang salakyan ang hindi magtaglima-lima naton gusto man nila. Amo na gani panginyawat man bala aksyon din. Intindihan man ang panginyawat pero ti butang taman bala sa normal nga sitwasyon. Subong ko manotice mo action rex kung panahog labisan sa aton. Gaano na shoulders to shoulders na. Oo, gagutot na gani. Makita ko kung kaysa, okay man lang na kung wala pagsaka sang COVID-19, di sa ato, pabayaan ta na yan. Pero kumo nga, sus daw makala tandog maniblat tiyagon nga nagsalaka ng COVID-19, pero ting pasayro, gagutok yapon ang pasayro, kung pasugta mo na, masakay gina ya, para gilot gina. Kagkabudlay-budlay na yung action rex palayo lang asymptomatic ang isa ka tawo nagsakay sa jeep paano pa na makontact trace ang mga upo di man sakay man hindi na ito kilala yan amo nang kabudlay gid sang ila dapat ang driver mismo ang makontrol ang asosasyon nila kay may asosasyon man na sila kay magpinagusto sila dang ibanda ga-control man mga drivers ng iba ga-control man sang pasahero nila pero iba niya padungol gidya amo gani ang bal ko to kay na kaya pwede lang man naguro kay dula naman guro sang wala kabalo subong nga pasahero nga may COVID kag ultimong bata subong ka para kadsad kundi mga kadto kay ara si COVID-19 mo hindi ta ni mabali wala ya. Pero amo to action direct ang palayag ni Sir Diego Malakad dari pabatian naton ang kabahing sa iya sini nga interview. Bilang leader sang public transport, hindi ta pagtagaan burden ng atong lawas no kay hindi ta man pagtagaan simpo nga makasulod ang pandemic kay kita man ni Japon ang masuffer. Ang namin tani makabinuligay kita bala sa dalanon, hindi ko magpagkabiga nga tama na gid ka uli po na aton nga mga driver nga tiyak-tiyak nyo lang gayo man lang kami nga kung pwede ay sila kita 70% kung nag-scam siya mo talang wala para hindi siya dikit-dikit hindi gayo man ta sa provincial government like kay Governor Lacson sa City Mayor kay Mayor Bing kasi iban pa nga mga LGU official makanda kita sa massive nga meeting bisan 15 days lang per month para ma-disseminate natin ang pinaka basic bala nga solusyon para prevent ang pandemic sa Negros Occidental sa national sa mong tama naging-stricto ang atikurento. Hindi na ta gusto nga maglambot pa sa amo nga punto kay kabudlay kung magbalik naman ta sa data. That's why galungay kita sa tanan ni stakeholder. Makoperar kita para ma-prevent ang pandemic sa Negros Occidental. Balita rin sa ulatan ninyo nga
kuha naman mga otoridad Stricto ta. naman. Oo. Ang to gani nga bali action direct nga both man na actually kung ano mo gid ang pasahero driver responsibility man na nila mo kay tiko ikaw ang pasahero kita Oo, magpuno. ang driver Hindi ka mismo, naman magsakay. kag pasahero, among malantaw sang sitwasyon. Hindi na paghulaton pa. Hindi na pagulaton pa Pilagid na iyang kitaon. Sinati alang-alang na nga. Galing may mga jeep ya tuod nga puno-puno. Gidaksyon na din mo. Oo, gani. Mante, ikabay pa ano sila, ma-realize na nila siya direct. Kasi mas budlay kung mag-abot ang time nga palayo lang magsaka liwat ang kaso ng COVID-19. Karon kung mag-operate 50% naman ang capacity syudad na lang sila. ta against sa mga drivers nga ina, nga daw sobra-sobra magkarga, lain naman ang mga otoridad ta kay nagkampanya. Oo. Wala na lang inibutang. Gawa ita pangyantuan ni sila ni. Sige Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon ibinabot mga ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa kamang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, ulan sa balita ng ka-action. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Eden Aboso. Balita sa patrol mga kaaksyon. Sige, daligid lang. May connection sa may kong kolon ang manubo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa sining operasyon sa extract team or extraction team nga magpabilin sa zero backlog suno kay Executive Assistant Ernie Pinida. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Ang tanan nga pasaway patay. Galing kay ti, amo man akong kaysa. Kung nagsakay ko sa jeep, puno-puno, kami Action Rex. Oo. Wagid, Amo na nga makita ko na kung kaysa, ate, gayom-yuhom lang ko na. Galing kay ti, amo na kung kaysa man, depende man na sa driver mo. Ang pasahero yang ako nataga mo malang na ialigwa, masakay na iya. Basta kapintagid ko ng mga last trip bala sa Oo. mga medyo layo-layo ng mga ruta. Like for example, Granada, Santo Te, kuhan gina, medyo buta gina Action Rex. Di karong kung ayudahan naman na sang syudad, mabutang naman pila ka mga dalagko nga mga salakyan da, mga basto nagliligad blato. Tilain naman buot na sa mga chopper na kay ginayudahan naman pero ara lang na sa gyapon sila. Lain sila Action Rex kung mag-order naman ang DOTR nga ibalik ang ginkakas nga plastic barrier. Oo, tiyan mo na pa ng lain na. Ulaton ta pa na. Hindi na. Oo, hindi na dapat. Tuloy-tuloy na. Basta importante nga kung anong mga health protocols na sundon ta gidna ho. Amo na ganun nga sa mga mga terminal da, kag ang mga jeep nga nagamonitor sa ton, patulugi para kapating upon nyo da. Kamo na lang mismo pulis ko gilingon nyo. Amo ginang tsakto gina. Kamo tanan kay ti may ang kontrata hindi tani makita mo. Tagsa-tagsa sa aton, kamo na lang mapalimton da. Hindi na pag-isalig pa sa syudad ta da, kung ano na da, kamo na lang anay Okay di
May bagyo pa nga daan nga ginatinder si Odette ni way pa rin magklaubos ting basura, may mga kahoy pa, may mga areas pang way masugaan ay nano. Damo pa, Rex, damo pa. Ang isa lang na balita diri sa Bacolod City Hall, naging follow up natin kasi kahapon nag-spike, although na ang record niya sa UC kahapon is 34, pero officially yun pagwasan DOH, mga 32. So ang number, action cases gani, after nga nabaton sa extraction team, ginkaduan nila, although subong case, damo-damo action Rex ang nag-home quarantine kay may ara nga bedridden abi nga mga nag-positive sa testing sa COVID-19 nga hindi man sila pwede nga dadulo na dito na lang sa ila sila nga balay, plus may isang naging supervise sang hospital nga nagbayad sila Longwa sila o extension sa hospital ng ilang balay nga may nag-duty kag nag-check-in from time to time nga personnel sa hospital. May araman duha ka newborn babies, meaning mag-ugin bulag garapsag nga gintugutan man, no? Nga ginalaw man nga mag-home quarantine basta importante nga tisundol ang ginapapanaog ng regulasyon na dapat hindi na sila maghalaka-expose ka magbuha so magtinad na lang sa ila puloyan. Sunod na rin kay Executive Assistant and Dependent na mumalang nag-serve bilang tagpamulo sa instruction team. Wala agad man so para sila sa backlog kay ginatiwaan nila na kung mag-forward na ang mga laboratory kag may confirmation gikan sa EOC nga ginapadala sa ila gilayon sila nga nagatiyog po diya sa CDRRMO nga muli siya ang clustering nga may ara sang extraction team. So sunod diri kay Pinida may ara man gani nga member sa BGMP nga transfer sa Talisa so next pila ka personnel ini nga nag-positive man sa COVID-19 nga kahapon nga resort nga nagwa. Pero ang importante sila nga ang patigayon sa pag-stilo sa mga pasyente sa mga isolation o quarantine facilities para magili at least hindi paglapta o kung hindi na mahatag ang ligwa ng mga care pwede maka-infect sa ibang mga bakulod noon. Kaya ang problema, ding bakulod galin na alert level 3 naman eh. Huwag pagkukakuha kay pag-uukulang tawgan siya man, huwag pa sa idea. Mayara na ha? Oh, mayara ng Negros Occidental alert level 2 pa sa Gyapon. Ang bakulod ni kasunod sa Iloilo galin eh. Ang sila mapagwagin na sa mayor, guro sa executive order naman na mag-require kung may mag-ong regulation. Ang sinipis na review ko ay pa sila record eh. I think sinilang gurong odto na. I-check lang na kay M.A. nga. Correct. Kag sa atong local IATF, pero kay Vice LCP sila nagdilayon, ang makamatol man mo sa information, di ka niya sa pamuluhan sa National IATF. Yarin parayag ni Executive Assistant kag Extraction Cluster Head Team na si Mr. Ernie Pinida. Nasiro ang extraction. Wala sang backlog. Kaya pan nga ni, na-consider ang ilang case braho. Kagatin sa ganini nga gusto mag-quarantine siya, mag-home quarantine. Di kay wala man sang reason, na lang sila, isolation, pero hospital supervised. Nagbayad sila sa hospital daily, ang ilang monitoring sang hospital. Okay. The extension sa hospital ng mga program. Kung isolation supervised by hospital. Ang nagabusong, pila ka bilog, sir? Ang nagabusong, ang case natin sa nagabusong, dayon ang corporation isa, ang bagong bata, duha man. Oo. So, ang iba ni, home quarantine, nga gin-approve, lang bedridden, labs and art out. Gulang na git, dayon na bedridden na sila. Ngayon, bisan pabayaan mo sila, hindi naman sa halin. Ang purpose nga gina-home quarantine sila, parang in kaso, hindi sila kagwa pala sa ilang balay. Hindi na sila kalaktas ng ilang virus. Hindi na niya nikabangon. Qualified sila sa home isolation. Karon sa hapon, magawa naman ang pagkuha naman niya result. So, bantayan pagitan natin. Ang importante nga
tanan niya cases ng katukaw, importante ma-isolate na yun. Para nga hindi na maglaptas ang kagaw pag hindi na magdamo pagid ang ato niya cases aksyonar. Ang mga select ang parehag ng Executive Assistant ng Tuminda, i-check ko lang kay Ma'am ang masimilitas mo sila garabaton, parties ng report kapag elevate sa Bacolod sa alert level 3. Balitagikan sa Bacolod City Hall, aksyon at upon magka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labutan ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede gid kinanglan talang magdit. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang bagong taon. Katuantang balita ni Aksyon na Brian Morden, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita. Ini may kang tanan sa pinaka-latest to sa Banwa sang Hinubaan ho. Anay barangay kagawad ginlutang maniho sinong naglutang sini kag patay ni ang biktima. Kalakip man ang pinaka-latest nga report angot sa Mag-Iloy ni Blao ining Iloy kag utod sang suspect nga nagpatay sa iya amay posible madalasa man sa kaso. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex patay ining isa ka anay kagawad sang barangay Kulipapa kag subong nagalulunegosyo sang isda. Aksyon Rex matapos nga lutangon ini siya kagabi mga alas 9:30 dira sa may dos sa Maman nga barangay syudad sang Uconbanwa sa Hinubaan, Negros Occidental. Ining biktima ginkilala sa kay Ulysses Mahinay, 48 anyos kag nagapuluman sa nasambit nga barangay. Sa pag-imbestigar sa Hinubaan PNP kagabi, ang manak sining nasambit nga biktima nagpanugid Aksyon Rex. Ngayoning biktima nagpulupungko sa motorsiklo sa tubang sa ila sinipuloyan kag ining manak yara sa sulod sang puloyan nakabati sang lupok. Pagkakita niya o pagkabati niya nagwa ini siya nagpunto na iya sininakitaan nga nagahamyango na pangya sining free father Aksyon Rex kag dugoon diya pa sininakitaan man ang duha ka mga persona nga wala pa makilala mo mga suspitsado nagpalagyo sakay sa motorsiklo. Hingaga papuntani ila inidala sa hospital pero gindeklara gid kini nga patay ang nasambit nga biktima. Aksyon Rex base sa laboratory reports ang Hinubaan PNP dito sila naka-recover dito sang isa ka basiyo sang kalibre 45 sa lugar sang insidente kag ang igo gid sining biktima sa ulo. Aksyon Rex pagkakaron padayon pang investigation sang Hinubaan PNP hindi pa sila makahatag pa sa dugang nga mga investigasyon kag alang-alang pa sila nga ma-interview sa sini nga mga tinion. Aksyon Rex
Ang ibang nga balita, gin-check nato na itong ginpatay nga amay sa syudad sang Kabankalan. Ining amay nga si Leonardo Binigay, 50 anyos, ang suspitsado. Dining anak niya nga nag-ako, nga mo si Miguel, 25 anyos, Aksyon Rex. Ganyan sila tara nag-puyo dira sa may teriya sang Purok Badyang, Barangay Kamingawan, Siyudad sang Kabankalan. Ang pinaka-latest sini sa kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang Chief of Police ng Kabankalan PNP, nagkapanugid sa ila ang utod sa itong napatay nga may ara sang pagkonsente dire Action Rex ang iloy sang sospitsado nga nag-ako kag ang isa pa niya ka utod nga ginaligar ginsugo nga patsyon ini nasambit yang ilang amay. Dugang padre ni Cruz nga naakig ang iuna nga nangakig ining napatay kay nadula ang iya sining kwarta Action Rex madako-dako ini nga kantidad nga kinitaan niya sa pagpanguling kag pagpanguma. Rason nga ti amo to nagpangakig siya sa iloy kag kabataan may ara sang pagkastigo diri nga natabo kag didto na nga ginbalusan ini siya nga ginpatay paagi sa paglampos gamit ining maso Action Rex nga ginako man sang bata ang nasambit iya nga krimen. So karon way pa ni mapasakaan kasong suspitsado nga si Miguel kay ara pa ini siya sa hospital kay nag-inom ni siya sang pesticide o konhilo sa nagligad to nga adlaw pagkakutkot sang bangkay o kontulan sang iya sini nga amay nag-inom siya sang hilo kag gindala sa ospital but according to kay Cruz nga pagkagwa niya sini kuaan siya sang iya sini personal nga statement or daw ginatawag nga judicial confession Action Rex kagamo ining basihan sa pag-file sang iya pasaka kaso magluwas ang iya sini panugiron atong mga statement man nga mabakod man nga ebidensya or ginatawag nga circumstantial evidence nga gamiton sa pulis ang panugiron sang iya tiyo nga utod sang iya amay nga amo ang nagsugid nga ang iloy kag isa pa ka utod may ara sang connection man o nagkangtanan sa nasambit nga pagpatay. Yari si Cruz angot sini. With a circle aside from iban pagid nga mga suspects sir. Confession, itong suspect sa kanyang tiyo. Yung nangyayari ng incidente, sa ila balay, kaya nakakigan sila sa nila partner to, sa victim, sa yung victim, tapos din kastigan sila. Ako din sa kanya, based sa kanyang initial confession, sabihin na napagpapit pa sa mga tiyo, gawa sila sa pagpagila, na yung may upod sige sir, amo ning tiyo niya sir? Okay. Ang brother man. Brother man. Okay, so anong sa labton sa brother niya sir? Nalahig ni siya? Ay sila tanan sa baba, tapi ang mother, kung nagiging judicial confession ng semester. So, possible, kung hindi naman nandun during that time, magiging siya obvious. Action Rex ang palayag ni Cruz ang hepe sang Kabankalan PNP. Makaroon tayo balita sa Provincial Police Office karon sa hapon kag sa gabi. Mga balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than report sa din ka mga kaksyon bahin sa Pinas kabuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan dito sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:29. Isa ka breaking story mano, isang Armed Forces of the Philippines or EFP Chief of Staff nga si General Andres Centino
ang positibo sa COVID-19 base na sa report gikan sa Armed Forces of the Philippines nga nagpositibo ang EFP chief nga si Andres Centino sa COVID-19. Ay, porti, gadamo lang gadamo. No, hindi mo maintindihan ng sitwasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligin lang sa bayanay kay Yari mangin kaupod ta, upod ang DZRH Manila si former Senator Alan Peter Cayetano kag Congressman ni representing sa Taguig Patiros mga kaakson sa sining bahin si former Senator Alan Peter Cayetano. Okay, Aris number 7, Henry Uri, please come in. Deo, good morning at magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Kasama natin ulit si dating House Speaker, dating DFA Secretary at Senator Alan Peter Cayetano na umaalagwa ng dihamak sa mga survey ngayon. Senator, magandang umaga po sa inyo. Blessed, happy New Year at magandang umaga, Deo. At of course, Henry, kahit na ang dami nating challenge ngayon sa Omicron, kailangan talaga harapin natin itong COVID na to. Kumbaga, look the enemy in the eye and mag-adapt and innovate talaga tayo sa gobyerno. And speaking of which, innovation. Mukhang hindi lang basta innovation sapagkat magandang balita yung kasabay ng paglagda ng tao ng budget, nilagda na yung Department of Migrant Workers Act. Ano ho? Ba, magandang balita ito sa ating mga OFW. Pero anong aasahan dyan ng ating mga makabagong bayaning naturingan? Well, the soonest kasi na yan ay magiging full-fledged department is January 2023. Binigyan tayo ng 2 years ng batas to put it up. Pero pwede na mag-appoint ang Pangulo in a few weeks ng secretary at meron pong transition committee. So kaya napaka-importante nito, Henry, kasi number 1, nasa batas yung ethical recruitment. First time yan. Kung baka nga sa buong mundo, baka unat tayo na hindi lang sa departamento, pero yung ethical recruitment kasi marami pa rin at nakakalungkot minsan kapwa Pilipino, binebenta kapwa Pilipino, ibig sabihin alam naman na delikado yung lugar o alam na yung amo na yon ay nag-abuso dati pero nagpadala pa rin ng OFW doon o kaya alam naman nilang delikado yung lugar, may gera doon or something. So it's very important na yung ngayon na desperadong marami magkatrabaho, yung recruitment natin ay ethical, di ba? Yung talagang inuuna, hindi yung kumita yung recruiter, pero inuuna yung welfare talaga ng OFW. So ako, nakikita ko, tuloy muna ang trabaho ng POEA, OWA, DOLE, DFA, pero habang nag-election tayo, dapat binubuo na nila itong Department of Migrant Workers kasi matututukan talaga nito ang OFWs natin, yung present na naman nagkakaproblema and yung mga i-recruit ngayon. At medyo nangangamba ako na maraming recruitment na kalokohan na mangyayari kasi tuwing may crisis, may mga nagte-take advantage talaga, Henry. Kaya kawawa naman po kung may mga mabibiktima sa panahon na to, di ba? Pero just in case, may mga biktima na mga manggagawa abroad here and abroad, of course, may tatakbuhan na silang isang departamento para sa kanila, which is the Department of OFW. Yes, kaya lang minsan kasi, Henry, di ba, sa transition, nagkakaturuan o nagkakaanuhan So, it's very important na yung transition committee, pati po yung DFA at DOLE, tutok na tutok kahit na nag-e-eleksyon. And then sa ating mga kababayan, talagang kung may magre-recruit sa inyo, checkin nyo rin sa website, sa Facebook, di ba, sa ahensya, na talagang accredited yan at maganda yung record nila. At saka minsan, Henry, siguro, kung too good to be true, yung ino-offer na presyo, magduda na po kayo. So kung alam nyo, halimbawa, chef, at sasabihin nyo ang sweldo talaga niyan, $2,000, walang problema. Pero kung biglang sasabihin sa iyo, chef, tapos $10,000, $20,000, o sabihin sa inyo, kasambahay, pero dahil royalty yan, imbis na $500 o $1,000, $10,000, medyo i-research nyo ng mabuti kasi minsan yan ang ginagamit pang biktima. O kaya sasabihin, bago ka magkatrabaho, magbigay ka muna ng ganitong kalaki na pinagbabawal naman sa batas, di ba? So, even if it sounds too good to be true, walang mawawala na magtanong muna. At pag sinabi sa iyo, boss, pag hindi mo na-submit yan, till tomorrow, wala na yan. Huwag po kayong maghabol kasi marami ganyan ang style para nga Di ba sa text nga lang ngayong Pasko? Correct. Henry, ang dami ng loloko. Dami nagre-recruit, dami ng mga kung ano mga scam. But anyway,
Ito hong isa pang kinakarap ng ating, hindi lang ho ng mga OFWs, kundi ng ating mga kababayan, at tayo mismo, ano ho, itong biglang bulwak na naman ang kaso ho ng COVID, aba, nakakapag-alala nga, sapagkat kanyo nga kanina, kaliwat kanan, ano ho, itong gobyernong ito, patapos na ang termino, paano dapat haharapin ito? At nakikita nyo ba na maayos naman yung pagdadala nila sa problema ng COVID, Mr. Senator? Well, unang-una, Henry, siguro yung mindset. Di ba pinag-usapan natin noong December yan, off the air, sabing pareho tayo na nangangamba kasi nakita natin parang normal na sa mga restaurant, tabi-tabi na, mga tao nag-uusap, walang mask, kumakain, walang mask, di ba? So, it's very important that the government has the mindset that COVID is here to stay. Pwedeng grumabe, pwedeng bumaba yung cases, pwedeng humina yung virus, pwedeng magkaroon ng kung anuman, pero it's here to stay. So we have to adapt, we have to live with it, di ba? So katulad ng pagmamask at saka yung protocols, hindi dapat talaga mag-easy-easy. So pangalawa, pangalawang budget na to, so tinitignan ko, sa 4 na ehensya, DOTR, DTI, DOLE, DSWD, wala pang 100 bilyon yung ayuda. So kung magka-lockdown tayo, mangangapa na naman tayo kung saan tayo kukuha. So napaka-importante na sa bawat galaw natin, we try to predict the unpredictable. Ilang beses na ba tayo nabulaga nung COVID? Di ba? Nabulaga tayo ng Delta, nabulaga tayo ngayon ng Omicron, tapos sinasabi fully vaccinated na, pero sa ibang bansa, third dose na, pinag-uusapan na yung 4th dose, no? So I think what's important now is we change the mindset. So like sa DepEd, talagang tama naman at tutukan nilang bumalik sa face-to-face. Pero paano kung hindi talaga pwede? Hanggang ngayon, yung sa Bayanihan 2 na more than 10,000 tablets, hindi pa rin binibili. Hanggang ngayon, marami tayong kabataan na walang mga gamit sa online, no? O mahina yung internet sa lugar nila. So it's time to adapt and innovate talaga, no? So marami tayong pwedeng pag-usapan na Henry tungkol sa anong dapat. At I know everyone is working hard, lalo yung local government, but we have to start accepting it as a factor, 'di ba? So kung sasabihin 1 month walang kuryente sa inyo, you will work knowing na walang kuryente for 1 month. So kung 6 months na lang ang pandemic, praise God. Kung 1 month na lang ang pandemic, praise God. Pero kung 2, 3, 4 years, hindi tayo papasalamat sa Diyos, hindi tayo mag-innovate, di ba? So napaka-importante that we start innovating talaga. Mukhang sa local at national level, lalo na, dapat kasama na sa LEDAC ito, Mr. Senator, ano? Oo, sa legislative dito sa Taguig, agenda. 2 years na po kami na naglalagay ng ilan milyon for ayuda just as a backup. No, naka-back up talaga kasi nga hindi mo talaga alam yung mangyayari. So katulad ngayon, hindi nagsasara yung restaurant na iba dahil walang customer, yung iba nagsasara kasi maraming tinamaan ng Omicron. So kahit hindi ka mag-lockdown, kailangan ng ayuda yung mga yon kasi meron na silang whether it's the usual strain or it's the new strain or Omicron. The point is, kung 2 linggo yan na may sakit, 2 linggo yan na walang kikitain, kung may pamilya yan. So, ang gobyerno, walang choice. You have to step in. Papayag ka bang magutom ang tao? Alright. Mr. Senator, it's a pleasure again para kayo po'y makausap. Salamat ng marami sa inyong mga insights. At God bless you and good luck. Thank you so much. God bless you din at salamat sa inyong programa Timpilan at aasa talaga kami sa inyo to get the right information sa pandemic, sa kabuhayan, and of course, sa dadating na eleksyon. God bless you at salamat po sa inyong programa Timpilan. Thank you so much. Si dating Speaker, dating DFA Secretary and Senator Alan Peter Cayetano. Ako naman po si Henry Uri, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Thank you, Dave. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid DCRH kay ka Henry Ore upod kay former Senator Alan Peter Cayetano mga kaaksyon, no? Sige. Dali gidang standby na aksyon na naboso aksyon na rek magbanwa kag ngato sini nga mga reporters out of town kuaon ta dugay-dugay mga balita ninyo. May tisianay kulang balang Aksyon Radio.
Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Ayos. Sige, may lang pagpamati kay Evelyn Tumakin Brose, no? Watching in si Palay City. Thank you, Gid Evelyn. Kay Martin Aliling, may lang pag-monitor. Tia Kim Eriman, sa kay Cherlin Sarnais, and John Ray Torres Piadotse, dara sa Barangay San Miguel, La Carlota. No? Salamat, Gid. John Ray Torres Piadotse. Kagay Madam Rochelle Folincio Susana, dara sa Pandanon DSB, Kairos Flaque, kag kay Mel Alamelio, kag Madam Georgia Gargasiran, no? Halin sa kay Kairos Flaque, no? Rodora Soko, gusto sang driver makapanginyaw at gusto man sang pasero mga makasakay kag makapauli dayon. Sa driver na iya ang authority nga magsaway gani man. Gian Resisio, salamat sa lunch, and Bibi Gregorio Yolo, no? Dara sa Pandanon Poblasyon DSB. Bibi Gregorio Yolo, no? Leia Younger Esquivel, may lang pagpamati Leia dara sa Talisay. Thank you, Gida. And Barrio Garay sa Pandanon DSB. Tomas Bronyola, Humalumina, salamat, Gid, no? Angela Gayondato Castillo, Jose Herson Lapinigjonio, no? May lang pagpamati. Baltasar Gaspar, ay pertiba. Noel Umanya, salamat, Gid Noel Umanya, dara sa Ubay, Lagasan, Bago City. Ginatamyaw lang si Muroy, ni kun Nuroy Umanya. Salamat, Gid, Nuroy Umanya. Halin sa kay Noel Umanya, no? Richard Pabuaya, may lang pagpamati dira sa Barangay Tangob, Bacolod City. Ayos. Sige. Thank you, Gida. Sa iban pa naton nga mga kaksyon, karon lang dugay-dugay. Mahinang kalaban, daligid lang kay matagta pila ka mga commercial. So, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, siya pa katuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa pinaka-latest. So, si Miss Universe 2015 Inday P. Awards back bla. Ang imo sining paryente Aksyon Elmar positive sa
COVID-19 ay perti samtang ti dito sa nag-spend sang holidays niya sini sa upod ang iya pamilya sa United Kingdom, no? Pia works back, no? Positive kag si Bongbong Marcos man, no? May indikasyon man ti base ini sa ginpalayag ni Attorney Vic Rodriguez, no? BBM spokesperson matapos ng iya sining chief security ang na-confined, no? Sa isa ka isolation kag quarantine facility mga kaaksyon. Ay, perti grabe si COVID-19, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tarang balita ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa palayag ni Mayor Nicolas Yulo nga nakabaton sang sulat gikan sa empleyado nga naga-question sang implementasyon sang executive order nga ginapatuman para sa mga wala nagpabakuna. Garing kaundan sang report ni Aksyon na Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, din palayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo nga nakabaton siya sa sulat gikan sa isa sa iya sining mga empleyado nga naga-question sa iya sining executive order kundi inasaad nga dapat magpabakuna ang tanan ng mga empleyado kag kung hindi kinahanglan magpasa sa negative RT-PCR swab test result kada 15 dias. Nagapati si Yulo nga hindi gid man tanan ang nagakutsyon sa mando bangon sa records sa ila City Health Office. Malapit na sa 50% sa ila target nga mabakunahan ang nabakunahan na pag nag-aumpisa naman sang pagbakuna sang booster shots. And at a face, ang record ng 11 kabagong kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bago nga pinakadamo nga na-record sa probinsya kag nagapating alkalde na posible mas doble pa ini sa mga masunod nga inadlaw. Siguro ni Yulo nga preparado sila sa Bago kag wala nagpang-iban sa mga quarantine kag isolation facilities bilang ang paghanda naman sa mga magapauli kag liwat nga pagpatuman sang istrikto nga travel protocol. Pamatinaton si Bago City Mayor Nicolas Yulo. Ginaya. So in fact, sa akon ganing EO nga nagasiling dapat tanan nga empleyado sang City Hall should be vaccinated. Otherwise, kung hindi ka bang pa-vaccine, RT-PCR ka every 2 weeks, no? Nakabaton ako sa letter from one of the employees naga-question sila sa akong EO, no? There is some resistance, but I don't think it's majority. Kasi nakalapot na minuglapot na 70% sa aton vaccinations. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abuso mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhanta ang BCPO, Bacolod City Mobile Force Company. Wala pa sang mando nga sa pag-istriktobla kag pagpatuman sang health protocol sa mga border control. Ilabi na sa vaccination card. Garing kaunda sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex, ara na, no? Ara ng ano? Ara na checkpoint. Ayo. Mga buhi sang Pilipino. Ara na. Ara ng ano? Ara nang napabot Why? Ara na daw, believe me. Ate, yeah! Ay, perti ka. Ara na. Wala na matapusan. Wala, ano? Wala na matapusan si Mana. Okay. Ara na. Di pwede na? Pwede na. Tapos mo, da. Kabay pa magdilang anghel ka? Ara na gani. Ate, basta magsiling ka ng ara na gani, okay na ko na. Amo na tang tirada. Ara na gani. Aba, kanami ba? Suliton pa? Hindi na. Kay Teresa Pacheco ho, kay Bibing Dagiya Bautista. Aras la? Sa Plaza Mart,
Plaza Mart, downtown area. Downtown area ni kay Bao, Rhea Timayo, and Git. Sofia Salon. Bao, ti Arada kampiyon. siya gali. Mana da guro pagunting, no? Umbuta. Pakodabla, mapa-facial ko dabla. Papisyal? O sa kuya ko para maghining pagido. Ti okay. Papisyal. Ambutan. May discount ta guro ay. Ti ambutan. Ano sa salon now? Rhea and Sofia Salon man eh. Tiguro may ta guro nga kuan nga discount Salon pass? Salon. Salon lang niya. Salon gani. Ang salon pass para niya pakampo. Timayin na sa mga mga customer sa salon Nagpapamatita sa ato. Sino ka nga siya na nagpapamatita? Ambot kong customer ni Sinday Bibing Dagiya Bautista. Basi ko na sa guro, basi customer ko tagiya agad. Ambuta? Tagiya na sa siguro. Kung tagiya basi libre pa kita ta, no? Pwede kadto lang di. Oo, ara gid siniko gitaw. Ano pilit na kapagunting Oo, pag manicure, pedicure. Oo, ti salon man na yan. Di ko trito na sila. Si Ronarida trabaho. Mano sabi salon man sa? Hindi abi ko, ara naman ang COVID. Away na. Hindi na no. Away na ng COVID na. Ang lambid na lang. Ala. Importante ang lambid, no? Una sa top. Muna na tirada, Aksyon Rex, no? Sige lang, importante nga ara na ya. Michelle Sayo Gimiroy, may lang nga pagpamati. Ara man sa? Ga-monitor, damo sila, Ate, very good. Sa inyo tanan, hindi ta mo may isa-isa. Ate, sige, okay Basta lang. mayo lang nga pag-monitor da sa inyo, kag-happy panyaga da. Ang importante, para Rex, kung mag-monitor sila, hindi sila mag-monitor, dali lang ka mag-silo sa piyak. Tapuson, tani lao. Ang iban, makatamyaw ka gani, gasaylo naman dahil sa piyak. Oo, kakuno. Ato naman to sila. Tani, nano naman. Hindi die hard. Hindi ka mo die hard man. Dapat ko die hard ka mo ya, forever. Ayo di purma. Dapat forever or for life. Ha? Forever or for life. Namo na tirada. Namo nang tirada da. Galipay ang buta sa iban nga. Hindi mo kasaylo pa ni Islam. Kasaylo sila. Sunda pala si Ibon na Butcher pa sa Germany. Kaya wala saylo. Si Vanessa Mayo. Jinky Jalagdo. Nagkasaylo sa ibang station niya. Kung iban Mag-off ang Aksyon Radio. Yan mo na pag-off dahil nila sa ila Facebook. Laban pwede ba na nga tapuson yung programa? Hindi na ka magsaylo ito si Piak. Ate, thank you, Gid. Saka na natin nga nag-ayon. Ayo di purma. Ang ay ko di bla, magic ay ko. Nag-30 naman, no? Ano 30 primero, pero ay 5 lang. 22 primero, anay kunan mo, nag-30 na. Nagdamo na sila. Hindi ba nagkurubudlay ngayon ta si Resiner, ganun. Kung anong station na matian yung kaginalantawan nyo sa Facebook, talagang kamulantaw. Pag daw tapos sa program na Aksyon Rex, kito amo man ang paborito nyo, pwede nyo na rin ma-off ang inyong Facebook. Hindi na mo sa ilo sa piyak. Hindi, kung may chance man lang mamati sa mga dramas na dahil sunod nga programa, pwede man lang. Ang importante kasi hindi sila magsaylo sa piyak. Ano ang ato sa ila kag derisato na? Gani. Mo na nang apir sa pagpanamatita. Ito gala sakit pa ng buhot namon ni Aksyon Rex. Ako isa ba kaliso kami sa piyak at makamutot, ito kalaway man. Hindi Aksyon Rex. Gakunik man na di mo. Oo, gakunik pa rin sa ato nga FV. Bosi Pepper Parsley, lingang gasaylo, stasyon laway na. Sobra. Kalmog na Pepper Parsley. Pwede si Pepper Parsley ba? Ginatotoo. Sige siya, muna uglaog na iya ko. Uglaog na muna. Pero naman na pila na muna Aksyon Rex si Kurt Jan de la Cruz, Ari Mansao. Ate po, inayaw ba nakasaylo? Sigurado naman na mga tao nga die hard. Huwag kasulo saylo, stasyon. Si Gerald Hermino. Raman. Thank you, Gid. Sa kay batchmate Jonathan Fuentes, Imo na, batchmate? Batchmate ko ni. Drin isa sa country homes. Kung isa sa Victorias man isa. Present sa iyo. Di mo nang wala kasaylo? Kuya, wala nagasaylo. Die hard, kuya, sa Aksyon Radio. Very good. Met, kuala kay classmate mo, Rex, may premium na sa simo kay Die Hard ka nga daan sa program ya. May premium ka na sa Ang gasaylo hindi pagtagaan pinutos.
na. Awan, bisan wala pinutos. Oo, may kasi tinarata ko isa nga mga promo-promo mong. Gani. Tagaan, tagin na kayo, mga die-hard listener ka na. Puwa mo na ayaw na mo ni Pare-Rex. Amo lang Hindi na. na masilo-silo, kaya kalaway mo na masilo mo sa supiak to. Tapos nagdugay sa ilo mga musamon, di. Gani. Si Rodora Syoko, wala ko gasaylo sa piyakya, galing magkadto ko sa kitchen, wala wifi signal. Ate, okay lang na yan. Okay lang na yan. Ito sa kwan Oo, pwede sa CR. Sa CR? Ayo di purma. Okay lang sa kusina yan. Ang importante sa CR. Nga hindi madulaan signal, kaya tayo bisan ka bulubon na. Amo na tayong tirada. Amo na lang ang mga pilar ni Aksyon Rex, sa mga listener tabla sa Aksyon Radio. Si Dennis Richard Tiboro, maling ya, hindi na kamo magliso, kay daw pareho lang kamo nagliso ulo ninyo. Buyong pagin na si Dennis Tiboro. Richard Tiboro, mao. Chard! Oh. Kuala kay Pare-Rex, Ang isda? Ayo di purma. Namito ka mga isda ya daw, sublan ko naman tong hawla ko bla. Atong koy ni Richard? Oo, bisan hindi lang kuya. Hindi naman kuya. Beto ka pa sa balay? Ano? Gurami kag puyo. Ayo di purma. Inaya kay bisan momo na ipakaop makaon ya. Bisan run out sa kasamanan hindi mga laban eh. Hindi na patay ang puyo kag gurami ya. Oh. Ayo, Richard. Napaginaulat mo tagain ni si Aksyon Rex ng imong kwanda si nga kwan nga mga isda da no para nga malingawan naman to kag masudlan tong aquarium ni Aksyon Rex. Oo, gila. Wala gito gurunot aquarium mo ubas-ubas gito guro. Ubas-ubas gito guro ay. November pa to guro. Ati amo naman ang guro pa ini guro January basta may unod na. Kaya ra si Richard Dennis Tiboro mao mahatag si mo. Okay, thank you. Ayo di purma. Hindi na ka mag-report kayo may kayuhan naman totoo. Dukalain kay Kapchad kag kay Kapitan Kapitan Chad Feria kag kay Kagawad Jofred sa Panta. Ana sila? Dira sa Barangay Robles. Sambot kung kamusta sila. Gani, magito na tama to sa Bagyo Udet mo. Gani. Babasi ko na Dua pa lang to ka barangay mo. Dua pa lang ka barangay tong nasigahan bla sila nakaligad tong reports ang Nosiko bla to. Abi ko dua na ka bulan. Ayo di purma. Ayo. Sila nga mo kita pang buhay. Hindi amo. Tingog-tingog ba? Sige na kita puso. Tari kay makwata tayo no Ang mapabaksin tayo booster shots. Oo. Hindi ka booster shots? Pa-booster eh. Booster shots na tayo tapos Uy. Sa increase eh. Okay, may kayuhan pa nita. Laban eh. Arat to Georgine. Kag may lapot monitor to sa subong. May lapot may kwanta tayo, may kayuhan pa kita ya. Pa-booster shots. Amo na? Kay SM. May hara na. Ayo, galing may hara na yung pinagaw to. Kaya awat pa madugang sa aton. Ayo di purma. Sige. Nan. Ingagaw ta kay sige ano di ka naman kakuha karon mayong kuan pagid. Thank you gid sa balita mo kay ma-off na ko. Ayo di purma. Dali lang ning Bacolod City Mobile Force Company ni. Ate mayon kay ang ila sining border control action skin balik nila diri sa may syudad sa Bacolod. Amo ni ang ila border control sara sa may Bangga Ruins, sa may Mansilingan, Tabunan Bago, sa area sa Sumag. Amo ni mga lugar nga may ara gyapon border control. Pero siling ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force Company nga hindi pagidman so far instricto ang ginapatuman nila nga health protocol sa mga border control unlike nga ikumparar mo sa iban nga mga highly urbanized city sa iban nga mga provinces especialmente kay pedalom sa alert level 3 daw kay stricto na to sa patuman nila nga border control nga no vaccination card no entry. Diri sa Bacolod hindi pa na nila napatuman Action Rex because number 1 wala pa order gikan sa Air Command sa PNP plus wala man order ang aton diri nga local interagency task force nga magpatuman sinang no vaccination card no entry diri sa mga syudad sang Bacolod. Pero ang routine gyapon nga health protocol yung ginapatuman sang mga personnel ni Pico ara gyapon especialmente ang pagsaway sa mga driver nga wala na nagasuksok sang face mask nga isuksokid ang face mask Action Rex.
sa gina-implementar nato ng mga sekwensya ng mga niligat ng mga pinulan, wala pa kita sa may labato, mamando, nabaton, o kung naridigikan sa aton Emergency Operation Center or EOC nga magabulit ma-check man sila sa mga vaccine card. Pero kung may mga mando na to include ina sa atong mag-ID card, we will implement din niya ang generic regarding sila. Ikasubong, medyo hangin pagkita dira, kaya may nang-autorin kita nga nag-reklamo regarding ina sa aton pagpapakuna sa subong, voluntaryo pa lang man ini aton nga pagpakuna, pero if time comes, no, kung mag-abot man sa punto nga mag-ito kita, well, kapain sinasato nila implementar, siguro makapili na kung makapasin nga no vaccination card, no entry sa aton sudad actionary. Porso sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company diri sa masyudad sang Bacolod. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Paboro ng Gasiling, mga kaaksyon sa di ka mabahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sidad sa Bariaga, pamangkot tuod ning balita nga alert level 3 naman ang Bacolod City. Action Rex. Kay nako pa naging balita nga actually kuan mo recommend sang Department of Health nga i-alert level 3 ang Bacolod from alert level 2. Pero why pagyapon sang confirmation gikan sa ato sining mga opisyal. Siguro kung alert level 3 naman na nga ginpagwa sang DOH ang Bacolod, posible isunod ang palayag sang mga city officials na to, no? Sa nasling ko na kay na panakon gin balita, no? Kag tingwanan ni Action Art nga madala karon dugay-dugay ang progress sang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Life extension na Vita Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manginod balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters. Sunahon ta na yung balita ni Aksyon Roger Gotib, mapakadis kita anay mga kaaksyon ini may kang tanan no sa hugot nga kampanya sang kapulisan kontra illegal nga sugal, 3 ka mga kababainan arestado. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, sugot ng kampanya sa gyapon sa makatapos ng kapulisan kontra sa illegal nga sugal sa palibot sa syudad ng Cadiz. 3 ka mga kababaihan ang ginpangaristar. May mga last stress ibidyang takna sang hapon-kapon, gindakop sa bayan sa Kasinda Kanaan, Barangay Mabini, sining syudad. Sanday Anabel Iscario Bornales, 54 anyos ang edad, Balo, ay may Carvasal de la Torre, 31 anyos edad, may bana, kag Erna Pantusa Milicor, 42 anyos edad. Ini may bana man, kag tanan residente sa Kasinda Kanaan, Barangay Mabini. Suno sa report, may mga damato na ganaan nga informasyon sa Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP nga mugid ang nag-lead sa sining operation.
kag gin validate ang among report pagkatapos sini gin patigayon gin ang ila sini nga operation. Ang tatlo na dakpan ini sa balay sa ginaligar nga among nagapampang Sinuna Johnson sa sindakaraan nga wala man sa area sa matabo ang among raid. Na-recover sa ila ang isa ka set ng plastic nga playing card o kung baraha kag 115 pesos nga ginakabig beat money na ginagamit sa siling sugal. Ditinado karon ang tatlo ka mga kababayan sa bayan sang Cali City PNP Custodial Facility kag subject sila Aksyon Rex nga pagpasakad sang kaso sa pagbular sang PD 1602. Report ikan sa syudad sa Carisaton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gute Biga Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa iluhantang balita gikan sa unang distrito sang probinsya. Kapulisan mag-sustain sa ila kampanya batok sa kriminalidad sa piyak sang pagsaka sang mga kaso nga pagpatay sa mga banwa sa unang distrito. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, maingod doon kapulisan mag-sustain sa ila kampanya batok sa kriminalidad sa piyak sang pagsaka sa mga kaso sang pagpatay sa banwa sang Calatrava sang tuig 2021 kumpara sang tuig 2020. Sunod sa kaya Police Major Roberto Injape Jr., hipi sang Calatrava Police, naglunta din nga malayo sa poblasyon o na barangay proper kag secluded area lamang. Dugang pasini nga ang pinakaulihi nga napatay, ang damlag pa man ginangkon sang CPP-NPA. Yaman ginapalayag nga ang kapulisan ang nagapadayon sa kampanya batok sa kriminalidad. Damlag pa ang kapulisan ang nakarecord sang 15 ka kaso sang pagpatay sang tuig 2020 kag nagtaas ini sang 2021 nga naglabot sa 18 lamang. Yari ang dugang nga pagpahayag ni Police Major Roberto Injape Jr. hipi sang Calatrava PNP. Naton nga crime volume agnubo pagid kag isustain nato na aton law enforcement operation sa pagdakop sa mga wanted person, sa mga pagdakop sa mga illegal activities, kag improve nato na aton crime solution sa crime appearance efficiency kag subong man aton ni pagatutukan subong nga dagdag nga lapit na ang election amo ni aton nga pagatutukan nga kabay masustain naton nga magin ang kabahin sa pahayag ni Police Major Roberto Injape Jr. hipi sang Calatrava PNP. Gikan diri sa banwa sang Calatrava nag-aaksyon Nelson Patinio, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa unang distrito. Kaduantang 3rd district si Aksyon Arlo Ticar. Ini may kang tanan sa crime index ang Victoriaso. Nagnubo mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita Aksyon Arlo. Aksyon Rex. Ginpahayag sa ato ni Police Major Joy Iliaga, ang Deputy Chief of Police ng Victoria City Police Station, nga humalin sang nagsugod ang pandemic sang 2019 to 2020, ang crime volume kag statistics nagapakita nga ini ang nagnubo ginman base sa crime index report sang Victoria City Police Station ikumpara sang tuig 2020 to 2021. Suno pa sa kay Police Major Iliaga nga ini ang resulta sang kampanya sang Victoria City Police Station against criminality kag ang sige-sige nga intensification sang anti-crime campaign sang PCR o kon Police Community Relation diin Aksyon Rex isa sa mga factor nga nagabulig sang dako
ang ila sini nga aktibidades agod nga magnubo ang kaso sang kriminalidad sa siyudad sang Victoria. Sa dugang siniyari si Police Major Joy Iliaga. Nakita naton may decrease gid kita sa aton nga mga crime statistics kag crime volume compare sa previous 2019. So regarding sa aton tungod sina sa aton campaign against criminality, at the same time ang rigid intensification sa aton anti-crime campaign pagi sa aton PCR activities. So ang PCR activities nato Aksyon Rex, portion lamang ina sa ginpahayag sa aton ni Police Major Joy Iliaga, ang Deputy Chief of Police ang Victoria City Police Station. Reporting live from 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Arlo Tikar, balita gikan sa ikatatlong distrito. Ariyo makabulig sa constipation, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang tila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangot! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalaman palangga Serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad, mapag-goodbye na kita. Kita-kits kita buwasa, diri sa Aksyon BBB, mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa diligilamang manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong, mga kaaksyon sa diin kaman sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon